Sa Good Vibes, nagrense nga anay world longest reigning boxing champ ang nanging trending karon matapos mag-post sang iya litrato nga nagasuksok sang uniform sang food delivery driver. Nanging food delivery driver na bala siya, aton hibaluon sa report ni Nico Delfin. Viral karon ang ginpost nga litrato ni Donnie Nietes nga nagasuksok sang uniform sang Food Panda. Madamo gilayon sa mga netizen ang natingala kung nga nangin isa ka delivery rider ang negrense nga anay world longest reigning boxing champion. Bisan si Nietes nalingaw man sa mga reaksyon sa mga netizen. Pero suno sa iya natabuan lang nga naga-trail ride siya upod sa pila pa ka mga motorcycle rider sa Cebu. Kag napensaran niya nga magsuksok sang uniform sang delivery rider para kalingawan lang. Kaya ka ng buwan lang para palingaw lang sa mga followers kag sa mga boxing fans. May pila sa ila, nag-order gilayon sa iya, pero hindi pagkao ng ilang order, kundi jab, uppercut kag hook, mga signature moves sa ring sang kilala nga ginapabugal nga boksidor nga tumandok sang banwa sang Murcia. Nahamot ko sa ilang mga komento sa akon. So far, salamat gyapon ko sa ilang mga suporta. Dapat yan kaya ko sa Food Panda kay promote kung ilang product. Sa karon, padayon ang training ni Nietes samtang masako sa negosyo sa hauling kag construction services. Matapos mapiyerde, sa iya ulihi nga hampang sang Hulyo, nagapamensa na gidmaan nga magretiro si Nietes para mag-focus sa negosyo pati nang mag-endorso sang produkto. Sa Subong, wala pa man, pero kapaabot ko kung may dako nga offer, hampang pa ko, pero kung wala nang dako nga offer, siguro basi hindi na ako magpadayon sa boxing. Nga man. Basig ma-focus na ko sa negosyo siguro. Sa amo na nga post bala na kuan ko na trending ko. Trend na daw na kuan ko sa Food Panda. Mas mayo tani nga himuon na ko nila endorser. Nangin 4 Division World Boxing Champion si Nietes. Gani saludo sa iya ang mga fans kag mga netizen. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.